Mga kapusong matahum nga mga kabukiran kag busay sa banwa sang Miag-ao, paborito nga lagawan sang hikers. Pero magluwas sa adventure, grupo may dala nga bulig para sa mga pigado. Ini ang gintutukan ni Tess Ordales. Majestic, refreshing kag relaxing. Ini ang feels nga dala sa hiking adventure sa Matag-as na kabukiran. Kag matahom nga mga busay, inatanan ma-experience sa banwa sang Miag-ao sa probinsya sa Iloilo. No wonder nga paborito ini nga weekend getaway sang hikers halin sa nagkalain-lain nga bahin sang probinsya. Pero ang hiking may mas madalom kuno nga hugot para sa grupo ni Oms, isa ka mountaineer. Mas sobra 3 ka tuig na nga ginahimo ang hiking for a cause. But silingon sa nagsakasimana magluwas sa pag-explore para madula ang stress sa giban nga palaligban, may mga tao sila na target nga mabuligan. May ara nga mas kisin lang gusto mag-join. Kag ang ga-post ko na sa among group chat nga kung pwede sila kadalas ang ilang pwede hatag sa mga kids. May man kay ga-respond man ang among mga joiners, nagadala man sila damo sa mga regalo o gifts sa mga kabataan. Sa Busay Pili, Busay Lapad, di waterfalls kag Buslugan Falls urihi nga nagpadulong ang hikers. Pagkatapos ng day hike, di rin na ginadulong sa mga bata sa pigado ng mga komunidad ang bulig, kasubong sa mga pagkaon, school supplies, sa iban ng mga dugang nga donations ang hikers. Saliwan, sir. Thank you. Ganda ninyo. God bless the world. Sa namin isang feeling di mo ma-explain, happy ka kay makita mo mga kabataan nga happy, smile, much welcome kayo sa barangay every time nga magbalik-balik ka dira kay ginapalipay mo sila kag ginagaan mo sila sa mga regalo. Subong 2024, mas sobrang 5 kagatos na ka mga hikers ang nakapasakop. Kag lauman nga mas madamo pa mga ini, agud mas madamo pa ang mapalipay nga kabataan kag mahatagan sang ihom sa simple nga pamaagi. Tess Ordales, Western Visayas.